Naghatag sang bulig ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pamilya sang motorcycle taxi driver nga nag-collapse kag sang ulihi ginbawian gid sang kabuhi samtang nagalinya ini para sa ayuda sa Quezon City. Natabo ang insidente sang Sabado, Abril 18 sa Quezon Memorial Circle. Ini nga payout kabahin sa DSWD Cash Relief Assistance Program para sa mga public utility vehicle drivers nga nagbaton sang tag 5,000 ka pesos agod nga mapahagan-hagan ang epekto sang mataas nga presyo sang gatong. Sano kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary kag spokesperson Irene Dublao, gilayon nga nagmando ang ahensya sa National Capital Region Office nga magpakig-angot sa ospital, sa pamilya kag sa employer sang driver agod masiguro ang madasig nga paghatag sang bulig. Nagpakikita man mismo si Secretary Rex Gatchalian sa pamilya agod nga ipalabot ang iya nga pagpakig-unong kag agod makit-an ang iban pa nila nga mga kinahanglanon. Magahatag man ang ahensya sang bulig para sa galaston sa ospital, pagpalubong kag mga pamilit sa mga himata. Hatagan man sang educational assistance ang pamilya para nga mapadayon ang pag-eskwela sang bata sang driver.